Hello. Maayong hapon. Ang ato niya title sa ini naman niya time is He died with a heart that is fully exhausted. So sa aton nga verse dra naghambal si Jesus Christ, I thirst. I thirst shows the humanity of Christ. Tawo si Jesus. Halin ang iban, kung nga isi-share subong kay Dr. Calin Shear, PhD. So wala ko di credit sa i-share ko subong sa inyo. I want to share some of the science of crucifixion. Kung madumduman nyo sa scriptures, may tao nga ngalan niya si Simon. Nagbulig siya sa paghakwat sang krus. Kay tungod nga aras si Jesus sa state of shock. Lapsi siya kag hindi makatindog or lakat tarong. Tungod ato sa paghanot nga parte gidman sa tradisyon mag-crucify sang tawo. Ginhanot si Ginoong Hesus sa mga leather strips nga may bola nga metal sa tunga kag may buto sang karnero sa punta nga kung ihampas gani mabugbog pasa-pasa kag magkalapak ang mga panit. Dugang pa nga nagahumok ang iya panit kay tungod halin siya sa rare medical condition nga hematohydrosis. Atong nagmixkla ang iya dugo kag balha sa Gethsemane samtang nagapangamuyo. Wala man dayon untat. Ang panglakaton niya, pasapasahan siya kung diin-diin para sa pag-judge sa iya. Kadto siya sa Pariseo, kay Herod, kay Pilato, wala pagidayon si Jesus tinulugan kay wala man untat ang pagyakota kag pagsakit sa iya. Ginadali-dali ginila si Jesus patiyon. Tungod lapit na ang Sabat. Sa sitwasyon nga daw half dead na si Jesus, gamay nga solusyon tani. Sa blood loss kag dehydration, dapat siya makainom. Pag-abot niya sa lugar nga ilansang nasa, may naghatag sa iya tani ilimnon. Pwede nagidto tani nga mag-inom siya, kay kinahanglang liquid sang iya nga lawas. Amo to ang maka-replenish sa tani, sa iya blood volume, tungod sa blood loss, kag makakuha sang kauhaw niya. Maliban pa da, ma-fulfill pa ang pulong sang Dios. Pero wala niya inigin baton. Ang rason kung nga wala niya inigin baton, kay para hindi siya mapatay dasig o kun maguba iya huna-huna or focus. May mix ato abi nga mira. I-research nyo bala. Inibulong or drug, antibiotic. Pero kung matamaan, posible hilo. Para man daw ini sa mga gina-crucify dati, para mahagan-hagan ang sakit sa pagdrag or posible pabhubugon nga kung kaisa makapapatay sa imo temprano. Ginagamit man ini sa imbalsamo. He rejected it. Ginpili ni Jesus maging brain active gid siya kahit papano kay amo gid ni ang pinakatuktok sang iya nga misyon sa kabuhi. Ang mahimaya ang amay sa pagluwas sing katawhan. It may be an escape, a way out, but he chose the second. He always does that. He always chooses to do his mission. Ang ikaduwa, nga bino, normal to yan nga ilimnon, sang ila nga panahon, para gito ya sa uhaw. Most likely, para to sa mga soldado, nga kay ara, full jar siya of sour wine. Jar full of sour wine. Damo ang quantity. Kag sa tuod lang, isa pa, tambay pa or bystander ang naghatag sang ilimnon. Kung ikaw si Jesus nga gakumplito sang imong mission, I think sa akong limitado nga isip,
Tani naghambal siya, give me a drink. So that ang prophecy matabo with, parang lang sure ball nga matabo. But he just expressed the thirst. I thirst. Ang nakabati, may lain pa yang motibo para mahatagan sa sang ilimnon. Anong motibo niya? Ara sa Marcos 15:35-36, after niya naghambal, Eloi, Eloi, lema sabaktani. Pagkabati sang iban nga nagtilindog didto nagsiling, pamitiin nyo, ginatawag niya si Elijah. Sa gilayon, nagdalaga ng isa ka tawo, kag nagkuha sang espongha, gintusmog niya ini sa maaslom nga bino, kag gintakod sa punta sa tukon, kag ginduhol sa baba ni Jesus, agud susupon niya ini. Nagsiling siya dayon, pabayan ta lang siya, naitandawon ta kung maabot si Elijah para kuhaon siya sa krus. Amo na bala ang makuha ta siguro subong hapon pagid. Sa sige tatuon sa pagfulfill sang Dios sa mga propesiya, makita ta nga mausar gid sang Ginoo ang mga hindi mapatihan nga mga paagi. Paagi gid sang Ginoo maghambal sa aton nga maski daw hindi nyo maintindihan ang mga gakalatabo o kun maghambal nga daw wala Dios sa palibot naton, ang will sang Ginoo maubra niya gyapon. Wala ko na mention ang iban nga detalye sang iya pagkauhaw nga halin sa sakit nga iya ginabatsyag pareho sang corona nga tunukon nga gindasok kag ginlampusan pasing baston. Ang pagpulpog sing siyam kapulgada nga mga lansang sa iya mga kamot kag tiil, kag ang pagbagno sang iya pilason nga likod sa krus. Hindi tanan ginabatsyag niya samtang ginamit lang ang 7 sayings upod ang kabudlayan sa pagginhawa. Tungod sa 3 ka oras nga paglambitin sa krus. Testingin nyo, balaging testingan ko sa balay. Nagkabit ko sa beam sa balay. Medyo gabend lang. Mga isa lang ya kami minuto, yawan ako ginawa. And ran nyo makita nga ang muscle dre, amo na ang regulate man sang inyo inhalation, exhalation. And once you inhale, dra mo na makahambal nga, dra ka amo ng way para makahambal ikaw through the exhalation. You need to, ginahambal ko subong sa inyo, just like that. Pero muna ang pasakit ni Jesus, so He's trying to push His body up to say these sayings. Yet, know this, we are sure that He died with a heart that is fully exhausted. And I'm telling you also that He died with a heart that is full of joy. He may have sipped that wine as a sign of victory over a finished mission, a joyful and enduring end. Ang nakabati sang last 2 sayings ni Lord, sigurado maklaruhan na ni, hindi na ni masala nga pamatinan. Kaya nga tungod sa pag-inom ito, nagkaroon na sang moisture. Ngayon pareho subong gamala akong bibig sa sige hambal. Sa pag-inom niya, may 2 ka saying na tama ka importante. It's different to know that it is finished, and it's different to say the 6th word and the 7th word. Sa akong pag-end, I won't pray, but I will quote Revelation 5:11-14. Dayon, nakita ko kag nabatian ang linibo kag minilyon nga mga anghel. Ang ini nga mga anghel nagtilipon didto sa palibot sang trono, sa 4 kabuhi nga mga tinuga kag sa mga magdumala,
Kag nagkanta sila sing mabaskog. Ang karnero nga ginpatay takos nga magabaton sang otoridad, manggad, kaalam, kusog, pagtahod, pagdungog kag pagdayaw. Kag nabatian ko dayon ang tanan nga tinuga sa langit, sa duta, sa idalom sang duta, kag sa dagat nga managkakanta, ihatag ta sa nagapungko sa trono kag sa karnero ang pagdayaw, pagtahod, pagpadungog kag paggahom sa wala sing katapusan. Nagsabat dayon ng apat nga buhi nga mga tinuga. Amen. Kag ang mga magdumala, nagluhod kag nagsimba.